deregulation law. Scholarships ang CHED para sa incoming first-year college students, suspendido. Sa balita international, US-Russia hotline ginset up para malikawan ang military incidents. Sa balita sa sports, POC, ginpakamalaot ang pagpamalibad sang patafa nga endorso si AJ Obiana para sa international competitions. Balita entertainment, kadenang ginto kag A Love to Last ipagwa sa Latin America. Samtang sa balita espesyal, aton pagistoryahan kung paano malikawan nga magkakuto sa panahon sang tig-ilinit. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Biyernes, Marso 4, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Production Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos naman sila. Tapos na ang adlaw tipon-tipon na Mike aga, welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Action Doors, good morning. Yes, good morning sa liwat Action Boy kag sa mga ka-action ta sa gyapon nagapamati via Facebook and YouTube. Maayong aga. Like and share lang mga ka-aksyon, okay? Like, share, kag follow. Sige. Te okay ka na Kailangan da? kay share ko ng live ta para makita agad. sa aton yung mga Kailangan you should learn to share. Because sharing is caring. caring. And sharing is the best policy. To achieve the goals of everybody. Correct? Sige. Tamyan Okay. na. Good morning landa kay Sir Noel Amar, watching siya sa may Canada. Kay Miss Virgie Legaspi Coloso, good morning. Ma'am Luing Melos, good morning sa imo dira naman sa may Bago City. Kay Akim Eriman or Athia, good morning man Athia. How are you? Kay Lourdes Blaser, good morning. Kay Maninoy, Michael Jun Season, good morning dra sa may Purok Brotherhood, Barangay Sumag. And Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning. Si Ma'am Luing, pag-greet sa inablos niya nga si John Christian Alvarez. Happy birthday today, March 4. Smooth sailing lang kag halong permi. Smooth sailing. Yes, kay Basta ka si sakay sa barko? Maniguro, si si John Christian Alvarez. Sige. Happy birthday, John Christian. Kay Maninoy Michael, good morning man. Kag ginatamyaw niya lang taran niya ARBFC. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Please greet belated happy birthday yesterday ang iya brother-in-law nga si Emerson Gamala sang Inayawan, Kawayan. Thanks a lot. God bless you both. Sige. Belated happy birthday kay Pilton Lipura. Dara naman sa may Pasay City. Good morning. Ano ni? Kaya Teresa Linahakayaw, good morning sa imo. Okay, sige. Kag sa... Si Rochelle Evangelista, ano siya, Araban siya. PM ka lang rin sa pamangkot mo, Okay, dapat nabalaan mo na. True to life. PM ka lang sa imo nga pamangkot sa sabat sa imo pamangkot. Yes. Sige. Basta dungan asa sa birthday sang migo ko man Sino ang amigo mo? Si Kano Gwaputan, mo man ang birthday mo. Mo man ang birthday. Sa March 11. Okay na? Sige. Okay na. Okay na? Yat tamyaw ni Sir Noel Amars, ang mga friends niya kuno sila ni Ma'am Vanessa Mayo, Miss Jinky Dilagdon, Mililio Ligo, Jun Season, Miss Yvonne Vicher, Jonathan Bia, Dennis,
Roma. Kay Miss Carol Montoya, araman siya, Carol good siya? morning. Yes, Morning, she is Ihada. watching. Kay Pretty Mahilo, maayong aga man sa imo. Yes, good morning. Te okay na pag sabat siya, siya ginpagi ko sa birthday sang isa. Oo, okay na naguro. I hope nga naintindihan niya. Nag-gets niya dayon ang imong Okay, di man sa rektahon sa sabat, ang imo pamangkot, March 11, ina. Pwede man. Okay na? Okay na. Parang likaw kita sa Balatian nga makalalato. Hala. Likaw kita sa mga ginatawag nga mga hindi nagkakabagay nga mga problema sa Problema gina. Kalain sang problema. sige. Maganda Sadya mo yan. yung magkuhan po na kag balok ka kung isa kabudlay nga mag-amota na bala kay basi kon iban hindi tayo ma-accommodate. Basi kon ma-bash pa kita bala nga amo kani, amo kana, amo kanto, amo kani didto ka mo na. Pwede sila. Kami, Importante. Buhi. Yes, kag mahalaga. Standby na sa aton mga balita lokal. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, magapadayon ang 4-day work week arrangement sa mga talatapan sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental karon nga bulan sang Marso. Inagin pahag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Suno kay Diaz, nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 2 ang Negros Occidental, gani hindi patiyon ako dibalik ang naandan nga 5-day work week. Dugang pa ni Diaz, posible nga ibalik ang normal nga trabaho sa Kapitolyo kung magnubo na ang alert level sa Negros Occidental sa Marso 16. Ginumpisahan ang pag-implementar sang 4-day work week sa Kapitolyo Provincial sang 2021 sa din ang mga empleyado ang ginapatrabaho halin Lunes tubdo Huwebes, samtang work from home naman kung Biyernes. Ini ang isa sa mga pamaagi agud mapaganaga ng pagdamo sang kaso sang COVID-19. Since gipabigyan kita sa DOH under level 2, still we want to be consistent. Hindi lang taan ay mag 5-day work week. I hope that by March 16, we can get a new classification and that mag level 1 category na ang aton province. Si Attorney Refrando Diaz II. Ginrekomendar sang Negros Occidental Provincial Legal Office ug PLO ang pagbawi sang 60 kadlaw nga suspension order sa officer in charge sang Provincial Human Resource Management Officer nga si Filomena Guzon kag Provincial Selection Committee Secretariat Daldi Ocondaidi Lopez. Suno kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. nagsugilanon sa iya si Guzon kag Lopez sa opisina sang PLO matapos ginserbihan sang suspension order nagdigad nga Miyerkules sang aga. Dugang ni Nelia sila ginatagan sang konsiderasyon ang duha bagong nagaedad na ang maini sang 59 anyos kag 60 anyos kag wala man sa indikasyon nga ila maimpluwensyahan ang mga posible ebidensya kag testigo sa kaso. Si Guzon kag Lopez ang ginrekomendar nga kasuhan sang falsification of official public documents kag dishonesty bangod sa ginaligar nga pagliwat sa pila ka dokumento may kang tanan sa gin-promote kag ginahire nga mga empleyado sa gobyerno probinsyal. Ginklaro ni Nelias nga suspension order lamang ang pabawi kag magapadayon sa gihapon ang pagsaka akon pagpasaka sang kaso. Gin-recommend ko sa kay Governor Lacson nga i-recall na lang ang preventive suspension kag hindi na sila pag-i-suspend pending investigation. So as of this moment, hindi sila preventively suspended kag they are still reporting in their offices. The formal charge still subsists and we will still go through with the investigation. Kabahin sa pagpahayag ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr.
Sa ibang maraton nga balita lokal, gin-turnover na sa DPWH Region 6 sa siyudad sa Bacolod ay kaduha nga bag-o gintukod nga evacuation center nga nahamtang sa City Heights Subdivision sa Barangay Takuling. Ang proyekto nagabalor sang 39.5 milyones pesos kag ini ang ginanagurahan kahapon nga adlaw Marso 3. Ini ang gintambungan ni Congressman Greg Gasataya, Mayor Evilio Leonardia kag DPWH Region 6 Director Tiburcio Canlas. Ginpahag ni Gasataya, magluwas sa Standard Permanent Evacuation Center, ang proyekto ang may multi-purpose covered court nga makakomodar sang 106 ka household sa tiyon sang kalamidad. Duha man ni Gasataya, ang proyekto ang resilient, sensitive kag compliant sa DPWH standards. Lakip sa makita sa lugar ang anaerobic baffled reactor cistern tank, reception area, mess hall, kitchen, laundry area, banyo, stage play area, storage, administrative office, electrical room, kag basketball court. Mayara man sang prayer room, breastfeeding room, clinic, conjugal room, kag consult room. Nakasentro sa karon sa pagbakuna sang booster shots ang ginahimo nga vaccination drive sang lokal nga panguluhan sang Bacolod pagi sa Emergency Operations Center kon EOC. Suno kay EOC Deputy for Medical and Data Analysis Dr. Chris Sorongon, ini man ang sentro sang kampanya nga ila ginadihon angod sa plano sang gobyerno nasyonal nga liwat magpatigayon sang bayanihan bakunahan sa palaabuton. Dugang pa ni Sorongon apisar sang padayon nga kooperasyon nga ginahimo sang publiko pagi sa pagpadulong sa nagkalain-lain nga vaccination sites apang mas labing maayo kung malabot sang syudad ang target nga kadamuon sang numero. Sunod pa kay Sorongon, nang imadilalagon man ang vaccination drive sang syudad sa mga kabataan nga nagaedad sa 12 tubtub 17 anyos sa diin, yara nagalabot sa 95%. Sa ibang palaton nga balita lokal, wala pa tubtub sa karon sang Bacolod noon nga nagdangop sa taratapan sang sectoral concern angot sa health desk. Nga gintukod sa syudad para sa tuyo nga magbulig sa mga pamilya nga mahimo may himata nga naipit sa kinagamo nga nagaluntad sa pungsod Ukraine. Suno kay Sectoral Concern Cluster Head kag Executive Assistant Erne Pinada, tubtob Marso 3 wala pa sa gihapon sang bisan isa ka residente sa syudad ang nagpalapit sa ilang opisina umpisa ang inbuksa ng mga programa. Duha pa ni Pineda, wala man nagauntat ang ginahimo nga koordinasyon sa tanan nga mga ahensya kag departamento sang gobyerno ilabi na sa bahin sang regional office apang wala pa sila sa nabaton nga record bilang balasihan sa masunod nga tikang nga ila nga himuon. Halos na kompleto na sa mga technician ang pag-install sa linya sa CCTV camera nga padayon ginatakod sa bahin sang Bacolod City Government Center o kon BCGC. Suno kay CDRMO Head Dr. Ana Mariana Lardi Pornan, ginahulat na lamang nila sa karon ang pag-abot sa 31 ka mga cameras para sa kompleto o kon para makompleto ang mga proyekto. Sa piyak nga bahin nagapadayon man sa karon ang ila ginahimo nga pag-troubleshoot sa pila ka mga CCTV nga nahamtang sa palibot sang syudad nga mayara sang problema sa koneksyon padulong sa command center. Ginatunguan man sang iya tratapan nga mapadasig ang pagtapos sang mga proyekto nga makabulig sang dako sa monitoring kag response operation nga ginahimo sang CDRMO sa anuman nga sahi sang insidente. Malacanang nanawagan sa pag-review sang oil deregulation law. Samtang scholarship sang CHED para sa incoming first-year college students suspendido. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar. Kaya Pretty Mahilom Liwat, good morning. Dira kay hada ko Carol Montoya, morning gano sa kay tita niya Marieta Montoya. Gapamati gid subong kuno si tita niya. Oo, good morning gidra, no? Kay Marieta Montoya. Solama Barnatsa, Sawadi ka. Sa may Thailand. Bacolod. Thailand. So may Thailand. Oh. Anong sawadi ka? Kumusta Ano ka? ganito ka? Hello? Ano ka greetings? O, ano Dobra, ka hello. hello? Oh. Sawadi Ohayo ka. gozaimasu. Nakamamo na bala. Ngayon sa ato Ano niya yung sa'yo? Sa ato niya diya do wala yun, no? Do hello, nakam na. Or uy. Amo na makita, uy. Diba? Uy, kumusta pre? Lain sila, do may mga greetings sila. Dapat siya mag-greet yan, mabuhay. Oo, gali. Mabuhay. Amo na dapat. Kaya may pandemic, di ko makamuna. Basta mo siya sa kamot ng bulaw. So, Delikado mabuhay. na. Mabuhay. And welcome Okay. to... Ay, lain na lang Lain na yun. Sorry. Pero plano na yun mo. Kalay. Lito Dayap, good morning man. Kag sa kay Lola, nating bala ni Atiya Kim Iriman. Tamiyaw mo sa kunong liwat kay daw tingog mo kuno daw bata. Ay, hello. Homa Lumena. Yeah. Kay andasan ba si Jocelyn bala ni Likigan Jan Kalsarin. Calzarin. Good Good morning. morning. Dennis Nuestro sa Woodfire Bacolod. Sa kay Angelica Nieldra, kay Stella Maricelis, good morning sa Bago City. Of course, kay Judania Sarmiento Puig Lazaro, kag kay Majon Galve de Sendario. Maayong agaman. Yes. Classmate ko da, Willie Siapok, kag Lucy Siapok sa Antipolo Rizal. Ara man si Miss Liza Joy Ilon Amoroso. Kag si Christine Menyes, ara siya gyapon. Villalobos, ara siya gyapon. Yes, so. Kag good morning man kay Nini Jean Kabato, naga-watching siya. Morning, siya? mother. Mm. Nag-abang-abang at siya Nag-abang-abang sa, sa gali. sa... Di sila subong sa ginpadala Mindanao? ko sa iya. Mindanao sila subong? Yeah, sila subong sa Davao City. Davao, ito sa Midsayap? Wala. Dito siya subong kay naganot sila. Business. Nagapatukod sa iyang dream house. Ay, very good. So kung magkadto sa Davao, May kanto ko sa Davao. hindi ka na magproblema sa hotel. Yes, correct. Sagot oo. na ni Nini G. Correct. Oo. Daw, kuhan ko man luwat nung makabalik ko sa Davao kay ang kapagkanto ko to iya. Do, wala kagikita Daw, Davao. kita sa Davao. Do, nag-ano ka lang tiyo man? Nung nagsimhot ka lang tublay nga. Ginsimot namin ako ng bahaw. Abot ko alas 5 sang hapon to, seminar. Pagkaaga, alas 4 pulit man ko. Asang hapon? Sang aga. Asang aga? Ti, anong oras ang seminar? Nga. Tisang gabing seminar, mga gabi. pag-abot ko mga alas 5, ang seminar mga alas 6 masugod. Ti, dahil puli ka din pagkagaon. Tingin nag-seminar ko hasta mga alas 9, guro. Te, pagkakagahon puli naman. Pagka alas 4 pulit naman ko. Ka very business trip. Kabado ka businessman, kabalo mo gumamo ka na action boy. Nagbalik ka dyan. Wala ka gigilay nag-tunero to yung bisan ano lang, a day lang, abi. Well, Na dapat tayo naman naglagaw-lagaw. tinerto, galing ka natabuan to paglakat namon, ang schedule lakat namon, doon nagbinagyo bla. Nga ang ginagawa amon nga trip dire sa Bacolod na cancel. So ang nahimo namon sa to, nagpa-Manila pa kami iya. Nagtulog kami to sa airport, ka magulat sa ang trip pa. Davao. Hindi pa, Jensan. Apa dyan, san pag-ed? Aperte ba? Amo tong hapon ako nag-abot, kiti nagbiyahe pa kami halin Jensan pa Davao. Okay. Kita man ko sa ginagyan sang bus eh.
Sige lang. Das so na basi maka ano to nga year nakadto to gani. Mga 2018, guro 2019 ang ama mo na. Sige lang kay dason maka ano ka gina, maka alert ka gina dayon dito. Dito ko na agyan nga nagtulog sa airport, mga bilog nga airport nga naiya na doon nalibot namon asang naghulat kami eroplano kaya hapon kami nag-abot sa gabi kami nag-abot sa airport. Oh. Sa aga pang flight namon. Di mano ka pa be. Aga pa, pero Di ba kami nagtulog sa airport? Pero subong I think hindi na daw pwede katulog kay ti pandemic. Or pwede ka stay, amo na. Ina-accept nila bisan ang flight mo mga hours away pa. Oh, asang una way man to yung pandemic mo. But sa Oo, mga tembot kabalo subong wala ko kabalo kung pwede. Kasi una kita ko manadaga ginutok kinadi yung mga tao, bisan hindi lang ma-plaster wala. Pero pag madabaw ko kakadto ko to sa lugar ni Duterte. Ah. Ni Presidente Duterte sa ano ganing lugar na mas nalipat ko sa iyang lugar, barangay ba lang. Ambot na tayo nga barangay. Kaya nagitanaw kami tubulang. Ano mo lang? May migo ako nga may adiga dito. Oo. Kadto di blatan ako tingin tinagadtoan ko to sa isa bulangan. Ako lang isa. Ay, ikaw lang isa. Perfect. Tapos nagbaka na lang ko dahil sa kuanda isang mga black loan nga dalon ko pagkaga. May night market ba eh? Oo, sang una. Pero As subong... di may night market dito Pero yan. yun man, after to ba gin bomba? Bombahan? Gin paano to ana? Gin After kita sang bago itong bumbahan ang nagadto ko to sa night market sa bumbahan to bla. Rojas Night Market. Oo, nagadto ko to. Perti ka stricto gid ya. Magsulod ka sa night market. Kuan man na sa open man na sa pro may Gin ano aragya. nagoro nila. Ginistricto gid ya kayo. Nagadto ko to sa bumbahan nga night market. Sige. Nag-night marketing man ko eh. Night Market. O, standby sa mga balita national. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:38, detalye sa mga balita national. Nanawagan ang Malacanang sa Kongreso nga i-review ang Republic Act 8497 ukon ang 1998 Downstream Oil Industry Deregulation Act. Nagsusyon ang Malacanang sang pag-amendar rakip na ang paghatag sa gobyerno sang intervention power sa tion sa nagalawig nga pagsaka sa presyo sang gatong. Sa idalom sa among alayi, ang gobyerno ang wala sang control sa presyo sang gatong para tugutan ang mga oil companies nga mas mangin competitive. Una lang ginpahayag ni Acting Presidential Spokesperson kag Cabinet Secretary Carlo Nograles nga dapat ripasuhon ang oil deregulation law bilang isa sa mga medium-term measures sa tuyo nga mahagan-hagan ang impact sa Pilipinas sa nagakatabo nga kinagamo sa Russia kag Ukraine.
Bangod sa kakulang sa pondo, ginanunsyo sa Commission on Higher Education nga suspendido ang pag-apply sa scholarship sa incoming first-year college students. Sa Facebook post, ginpahayag sa CHED nga cover sini ang mga incoming first-year college students academic year 2022-2023. Sunod sa CHED, ang suspension ang bangod sa kakulang sa pondo sa komisyon subong nga 2022 para sa Student Financial Assistance Program. Sa memorandum na petsahan Pebrero 21, ginmanduan ni CHED Chair Prospero de Vera III ang mga regional officer o offices sa CHED nga ipalapta ang nasambit nga impormasyon para malikawan ang paglapta sa fake news kag confusion sa mga estudyante nga interesado nga mag-apply. Nagligad nga Setyembre 2021 gin-report sa CHED nga nagahatag ang komisyon sang bulig pinansyal sa masobra 2 ka milyon ka mga estudyante. Nagpain ang Department of Education sang 977 milyones pesos para buligan ang mga kinanglanon sa mabulutuan nga magapatuman sang in-person classes ay dalom sang expansion phase. Suno kay Education Undersecretary Annalyn Sevilla, pag-ausaron ng pondo para sa maintenance and other operating expenses sa mga bulutuan, lakip na diri ang physical arrangement sa bulutuan, protection kag safety sa mga estudyante, learning resources kag iban pa. Sunod sa DepEd, sa mga pondo, makabaton sa kandidat nga 531 milyones ang elementary high schools para sa kindergarten to grade 6 students. Ang junior high schools naman nga nag-cover sa grade 7 to grade 10, mayara sang 303 milyones pesos, samtang ang senior high school sa grade 11 ka grade 12 ang makabaton sang 142.49 milyones pesos. Target sa gobyerno nga makompleto kag mapagwa sa masunod nga semana ang very comprehensive nga COVID-19 transition plan. Suno kay Health Secretary Francisco Duque III, ini ang igalansar kon natipon na ang tanan niya deya gikan sa nagkalaylay nga sektor. Dugang pa detalyado ini nga plano sa pag-shift sa new normal. Balayag pa ni Duque, nakigsapol man siya sa National Economic and Development Authority kag Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases kag gintalakay ang stratehiya para sa nagkalaylay nga sektor agud may baluan kung paano magpadayon sa pangadlaw-adlaw sa pihak nga may virus. Sa pihak nga bahin gintala na ikaapat nga national vaccination drive sa Marsujas, tubtub dose sa diin ang mga healthcare workers sa magakadto sa mga pamalay o opisina kag dira mismo sila bakunahan. Nagapilar naman si Vice President Leni Robredo sa mga botante. Hindi lamang iboto siya bilang presidente kundi updan siya nga awayon ang propaganda kag fake news. Sa interview sa Catholic E-Forum sa Miyerkules, ginpahayag ni Robredo nga hindi lamang niya iniaway kundi away sang kada Pilipino. Suno kay Robredo nga kung wala na ginrespeto ang demokrasya sa sining pagpalapta sa mga kabutigan. Ini ang problema sa karon kay importante suno kay Robredo may hustong impormasyon ang mga pumuluyo para makadesisyon sang husto sa eleksyon kag hindi base lang sa kabutigan. Ginako man ni Robredo nga nagabutang man sa kagamo ang mga pang bas sa iya nga nabaton niya bangod sa tuo kung wala kag tuo nga fake news nga ginapalapta sa social media batok sa iya apang wala sini nabuhinan ang iya gustuhan nga magserve. Sunod pa kay Robredo, mas madako ang ginatubang karon sa mga problema sa mga pumuluyo nga ginabisita niya sa nagkalain-lain nga komunidad para nga magpaapekto pa siya sa sining mga fake news. Nanawagan naman si Robredo sa mga Catholic leaders sa Cathedral Shrine and Parish sa Good Shepherd sa Quezon City sa itong Martes nga mangin kaupod niya sa pag-away sa disinformation. Samtang ginpultadahan ni Robredo ang mga pasibangod nga ginhaboy sa iya nga pakitang tao lang kuno ang pag-uba niya sa sapatos pagkatapos ng 3 ka oras nga pagtindog sa entablado para sa CNN Philippines Presidential Debate sadtong Domingo, Pebrero 27. Kag suno sa iya, nabato na niya ang mga pamangkot sa debate antes pa siya nagkadto sa sining debate. Sa iyang Facebook post atong Miyerkules, nagpost ang presidential aspirant sang daan nga retrato niya nga nagatiil lang siya. Ginpahayag na niya nga naanad na siya nga nagatiil lang. Hindi man matuod suno kay Robredo nga temprano pa ginhatag sa iya ang question sa debate. Ginapatanaw ni Robredo nga siguro ginatanaw lang sa mga kritiko niya nga nangin maayo ang performance sa among nga debate gani ginapilit nila nga nagpangdaya si Robredo.
Bukas ang Pilipinas nga magbaton sa mga residente sa Ukraine nga luyag magpalagyo sa tungasang krisis nga ila ginapangatubang. Suro kay Justice Secretary Menaldo Guevara, sa karon wala pa sang Ukrainian citizen ang luyag nga magpalagyo pakato sa Pilipinas. Sa Miyerkules nga adlaw nag-issue si Presidente Rodrigo Duterte sa executive order angot sa protection services para sa mga refugees, stateless person kag asylum seekers. Sa idalom sang EO gintugyan sa refugees kag stateless persons protection unit sa DOJ ang pa-examine kag pagproseso sa mga claims sa refugee o kon stateless status. Ang ating mga balita international, balita sa sports, showbiz kay Ivan pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ay, Inday Blaza, good morning Mandira. Sige, kay Ma'am Vanessa Mayo, still listening, maing agaman, no? Kag, balkita ko ta sa balita, mga balita, gabasa-basa ko sa ibang nga balita. Preparar naman kita dason simana, daw dako-dako ning saka sa presyo sa gasolina kag crudo. Gabi. Basi kuno ang ginapalibo ang kinakuan subo ang nakabalakan sa Department of Energy. Basi maglambot pa sa 3 pesos ang saka sa kada litro. Sus, Pwerte, no? Mariones. For next week lang na, ha? Oh, sa dason lang na semana. Gabi. So, mag-amo na action boy. Basta Kaya mo ang ng- Brent crude oil bala action doors, kundi pag patak ya $100. Gakwa na to mo, grabe, the first time nga daw sa Kalawig daw bago lang naglambot $100. Subong $119 per barrel. taas na ginayay. Kaya mo na nga ginakabalakan nga basi kung magsaka gid dako nga pagsaka ang Mag-amo na. dason semana. Amuning do ka sa after pila ka years naman no? Ang ano? Kagi man sa una nga nagsaka gid sang amo na kadako like 3 pesos sa isa lang kasakaan, ako amo na bala. No, hindi ko Do wala mo Pero ang ako lang dumduman, ang pinakataas ang una nga ginsaka sang gasolina ha. Pinakataas na gid daw 65 pesos. 65. Una naglabot. pinakataas. Oo. Una pinakataas. Ti subong nalapawan niya na. Sobra na Kay eh. 67 na subong no. Okay, 67 point pila to man. Magsaka pagid sa 3 pesos, kundi mga stintahon na na. Hindi ma-e-bike na lang kuya. Ikaw ya? Naman, ako yung Uy, man ko e-bike. Ito bakal ka e-bike. Makakuro e-bike ay, no? Oo, ito charge mo lang iya kuryente naman. Tigali mo, mahal naman yung kurin. Mamahal ni tanan mo. Oo, gani man. Kita mo kastang isda, gani ko no, daw masaka man, no? Ang presyo. Basi pwede Ang mga taguro- driver, sa mga pangayo man 15 pesos nga plitihan. Oo. Ano lang taguro ay? Ma-loan lang taguro bike. Hindi ta maka... Yung mga bike na. Yung mga bike, no? E-bike na lang, e-bike. Ang e-bike ito pwede ka na hindi na magsikad. Hindi ka na bala ano tawag sa gani? Magsikad ba sa tiil mo? Hindi ka na magsikad. Ay, di battery na niya mong dumotor na niya. Okay. Kung naman yung makasikad-sikad, ang makalakuro bike, ay kang mag-bike ng prestasyon. Ay, galing pa si malate ng gid ko.
Amo na dako nga challenge si mo. Araw, kita mo na. Presyo ng Brent crude oil, 119 per barrel. Te? Araw na. Sos. Te? Ay, hala. Pinangangambahan pa man lang ah. Pero amo na na mga pangamba na muna na siya. Oo. May tani ko nakaamba. Kung No, muna nakaamba na. Nakaamba na sigurado. Na. Ina pinangangambahan lang. Pa lang. Sige. Ginakakugmata. Hindi na siya magkwanda. Makakwanda na sa masubra 2 ka pesos sinang saka da. Ay, ano ning mahimo to siniman? Bike gani. Kay gani no. Kabudlay man ko mag-commute ta kay ga mga jeepney tag request mo to gay pasaka ano plite. Gani man o McKinsey Sige lang. man. Pero kay bot ka na blas ang plitihay no. Sige lang ah. Sakay ihada ko da another ihada ko niyo Angelica Torres Apawan. Good morning. Nada sa ihada mo Teacher niya saya sa Bacolod City National High School. Correct. Okay. Kay Angela, si Anding. Angela ano? Angela Apawan Torres Apawan. Bali ang Iloy Angelica. Suli bla ya. Kaya ang Angelica is little angel mo. Ang Angela mo ang angel, di ba? So ang Angelica mo pa yang nahimo, yang siya yang little angel ang Iloy. Sige lang. Mugi na yan. Mugi na. Batunon tanang kamaturan. Batunon tanaya. Nga wala sang pagkumod, kag wala sang liwan. Kag wala sang sakit sa buot. Franklin Tilohio, morning man. Ara man action boy si Kimo sabi, Kashing Magellan. Ara siya. Kashing Magellan. Kag si ihada mo pagid, another ihada mo pagid. Yes. Jocelyn Song Comedia. Yes. Damo kagid ihada ya as in. Okay. Okay. Sige. Kung mag-bike ko kuno, I have to get up early. Yes. So, magtawag din pa. Ganyan kaya ang problema mo lang pagpuli. Ay, hindi pa man nainit. Gali, kaya mga 8, okay pa na. Hindi, mga 9. alang na yan. Bit-bit Alang-alang na na. Initan ka na na. Sa gabi lang ko yung mapuli eh. Sa gabi. Kapoy kapoy ba? Para bugnaw. Mahulat ka gidya sa gabi na lang puli. Ay, kasubuan siniman. Subo ni sa aton nga. Ay, sige lang. Feeling ko baligya tagros lakyan ta kay ibakal gasolina eh. Pwede, ginao. Feeling ako. Ay na tayo nagtughong bla. Ibaligya tang lakyan kag magbakal gasolina. No, may pa to sa binalbagan kay medyo barato to action boy. Di mapabinal Mga 2 bagan. pesos less to ya, ti swerte ang Dito? mga binalbagan. Oo. 67 na di pag abot ko to sa binalbagan 65. Di ba 67 point something, ti dito 65 point something man. Si Borgs Asa sa Purok BM, Barangay Takuling. Ginatamyaw niya ang panimalay ni Ariel Abangan and family. Si Colonel Gail, oy. Ato sa Gimara si imigon na ni nga papulis. Ato na siya. Or ba sino bakasyon lang to sa? Si Good morning na si mo, sir. Oo, morning si mo da. Si Captain Wilfredo Binoman sa Valladolid, good morning man. Ay katulog agi siya pagpuli mo sa Ay, kay gabi, nagig katama. Kung nakapuli, tisirado naman tong ano. Police station? Ang police station, bukas yan. Delikado na kung magsirado sila. Sirado police station. Delikado na kung magsirado sila yan. Ang kalanaan, wala sa kilid, kag kilid, yun bala? Ho, gani. Na, ang ano na gani? Ang Andoys kag ang hambal mong isa? Dandaran. Nan, te, way ko da kapit na kay Danduran. Danduran. Dandansuy ba sini man? Ang police station niya bukas. Ginaklaro siya. na nga bukas. Ati gabi ka na nagpuli eh. Gabi na. Gabi na nagpuli. Alas 10 na guro ng imo ya. Yeah, hindi magin mga lapit Mga na. diranda. Nakalabay ko da. Kaya mga 9 guro ga close na na sila mga 9. Sana all. Sige, sakay ato sa Uy, ang biktima to gali kagabi isang ano to gali, shooting incident to gali kagabi sa may UNOR, anay police to. ba? May ko kabalo Anay police action boy. Sige. Gabi na. Standby sa aton mga dugang nga balita.
7:53. Kag sa detalye, balita international, nag-set up ang Pentagon sa bagong hotline sa Ministry of Defense ng Russia agud malikawan ang miscalculation, military incidents kag escalation sa padayon niya pagsalakay sa Russia sa Ukraine. Sudod sa US source, nagpahamtang sila sa deconfliction line sang Marso 1. Una din nagtukod sa to sa hotline sa US military sa Russia bangod sa giyera sa Syria. Samtang nag-apela si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa West nga tagan sila sa eroplano para mabatuan ang padanya pag-atake sa Russia, partikular sa kapital nga Kyiv. Sa ato naman nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 51 pesos kag 63 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 5 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 60 centimos. Kag sa balita entertainment, padayon ang pagkarangkada sa mga teleserye sa ABS-CBN sa naglain-lain nga bahin sa kalibutan bangod makitaan o kon ginpagwa sa Latin America ang kadenang ginto kag A Love to Last. Umpisa sa tong Disyembre ginpagwa na sa Free TV nga Equavisa sa Ecuador ang hit afternoon series nga kadenang ginto kag ginabidahan ng Andrea Brillantes, Francine Diaz, Dimples Romana, Beauty Gonzalez, Albert Martinez, Adrian Alandi, Kyle Echery kag Seth Fedelin. Samtang ginpagwa naman sa Pana America TV kag sa Pay TV nga Pasiones TV ang A Love to Last o kon kilala man nga On Amor Duradero. Sa sports naman, ginpakamalawot sa Philippine Olympic Committee ang pagpamalibad sa Philippine Athletics Track and Field Association nga endorse ang pole vaulter si EJ Obiana para sa apat ka major international competitions. Ini nagalakip sa World Indoor Championships ng intalana ang hiwaton sa Serbia halin sa Marso 18 to 20. Si Obiana nga nagauyat ini sa Asian record sa men's pole vault nagsulat sa Patafa sa Pebrero 24 nga nagapakayo sa endorsement para sa World Indoor Championships sa Belgrade kag sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, sa World Championships sa Eugene sa Oregon kag sa 19th Asian Games sa Hangzhou, China. Balita Espesyal! Alright! Energy! Baka Yes! Biyernes, Prolong ka, Mike, yes. Friday na. Happy Friday mga ka-action! Yes, Action Boy, kag happy birthday gid kay Action Dale Salazar. Yes, today. Dale, happy birthday! Thank you, Gid, sa paglibre mo pa-foods naman mo, sa eh. pa-foods mo dire, no? Salamat, Gid. Kag of course, boss naman yung Action Boy. Kaya day off ko, boss. Tamyawan ko lang yung advance si Action Fred Salanga. Birthday man, boss, ni Action Fred Salanga. Yes, advance happy birthday, Action Fred. No, Yes. sige, Sige, pwede ba na? Okay, pwede pa. Dai, this okay, anay, good morning, dra. Sige, ikaw. Sige, kadali tuto atong da, balita anong kumustang espesyal. tuto da? Especially sa mga ginikanan, bala nga problema sa ilang mga bata, bala nga ginakuto, bala Action Boy. Sa bata ka ginkuto kay? Oh, ako, do kisa alang guro. His, alam guro, ang pamangkot, kaya pala yan. Kung ginkuto ka, Kinayara man medyo niya. light lang. Miyara man niyang dukada, hindi gilidit, hindi Oo, ginakuto ay ka. kalain. Ano, katulong ulo ko. Baka mo, hindi ganit ka ng kamang kuto. Ay. So, hindi ginamalikawan yan, no? Kung bata, yun, no? Ito ka mga prone bata. gidya sa kuto, yan, no? Kasi Tapos di siya pa tinulugay sa unang adan ba yung gahululoy ray lang yan. Oo, gani. Mga bata. So, naggalatunay, guro sila Action Boy. correct. So, ang una-una, Action Boy, agad malikawan, para sa mga kabataan, dara kag sa mga ginikanan man, hindi na pag, ano lang, especially kung kabalo ka nga inang bata, may kuto, bilaw, hindi mo na pag-ihulmon, pang hihusay. Husay bala? Wala mo ako bisang husay. Mukha actually drama na kisaga. Wala ka balog pilit. Dagaling Kuto. kuyumad bala. Kayumad. Kuyumad lang. Kayumad. Kayo, mad. Oo, kay Lusa. gamay. Oo, nan. So, dra na mo na masaylos mo. So, dapat likawan na. So, Sila mga naman mo ng kabataan. kuto kung magdamo na. Kaya iba si ilupad ya ka. Oo, pakanto sa kawayan. Alam bata kung ilupad. Ano, gindala na sang kuto. Gindala. Basta mo na sa. Yan kuto, may pakpak. Ambot guro. Wala na ko sure lang. Yeah, ano lang sa mga ginikanan. Yan kayo sa una ng mga bata, hindi magpahinguto bala sa mga ginikanan. Yan, hindi ka Ika, magpakinguto. sakit man bisang ginikanan. Magtudod. Matsyag mo na magtudos. May malapos sa ulo. Kalain. Yan, todo sa una si Nina. Kalain. Higit man na. Lado nagkatlay ang ulo ko. Pero wala na kukuto sa mga ka-action. Sa una pa to. Okay? Tapos in kaso, may upod kasi inyo bala Action Boy, ganito ginakuto siya. Hindi ka hindi ka magtupad sa iya tulong. Okay, pero tinanya gasaylo na yan mo. Aha. Gasaylo. Oo, gasaylo na siya daan. Di ka pang Ga-change residence. Oo. Kay wala man anumang visa mo.
So, pwede lang kasaylo. Kaya buot ka na ng pagkabuwas, iyo. Yeah, ara ka na. Tapos, of course, next, maligo everyday. Kaya di sige bulad ko no sa init. Hindi ako sige pa init. Kaya sa una action boy, meron gini shampoo. Nga doon notice kung ako i-shampoo siya. Gakutuhon ka? Oo, meron gini siya. Subong kayo duway na nasa bation. Dito siya bation. So, amo na action boy. Para para ma-maintain ta nga itong proper hygiene. Nan. Kaga action boy, para madula na ako ng kuto, action boy, kaya galipong-lipong na sila, pwede na ako gamitan mo sang coconut oil. The best gina siya kuno, himo mo siya nga lana. Pero ni mo haplos, kaya basi maglupad ka. Sa ano lang sa imo lang nga hair lalu. Correct? Yes, correct. Tiyang bali mambano, diri sa Amerika, hindi pwede makasulod sa school kung may kuto ka, kalain. Tapos tanan nga mga habol, ihaboy gid na. Namayaw mo siya. True, kay kakatul gid sa kuto. Mga kuto. Why ka na ako ba siya? Para kuto here, kuto there. Kuto Kuto everywhere. Love Ay, kuto. Love kuto. Ako na ba ni Dennis? Love kuto. Ay, okay lang na, Okay Dennis. na? Okay na. Okay na, Kaya kuto? ingat tayo mo basi. Hindi You na know. pagstoryahan ang lusa. Hindi na malusa. Kaya aral na kay Dennis tanan. Good morning dira kay Bob Francia. Ay, yes, Sir Bob. Mayong aga. Good Good morning. morning, And malipayon nga morning. Sugid-sugid ka malang. Di ako nun niya mahaw ta di buwas sakwan. Ano ang baya? Sa Kung di? pamawan kami tani kahapon, ti duway man. Ay, chika lang. Lagi nga adlaw pagali, wai. Ay, Ay, chika. chika naman. Nagulat-ulat ko di siya, nagulat-ulat mo nung pamahawan. Oh. Leo Taraban, good morning man. Kag kay Jean Isolgon, kag kay Jean Ignacio dira, good morning. Kay Kagawad Ulay Abalahon, sa Barangay Cabo, good morning. Yeah. Hindi kami pamatiyan ang aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon, Dorel ka ba? Kag-action Boy Duran, mga ka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.